Kabulay naghangkon sa aton nga panahon, nagadamo ng tao, ang iban wala trabaho, hindi na maintindihan sa mga kadamuan kung ano ang madamtan sa aton kalibutan. Lay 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 lay. Dapat ang pinsaron hindi sa balatyagon, dapat ang nautatan ang pagdamo sa kabataan. Hindi sa aton lang, kundi sa aton nga tanan. Agud aton nga makita ang katawhay sa pangabuhi. Lay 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 lay. Sa kadamo sa mga tao, nagadamo man ang imbento, may motor, may auto, sa dalan makita mo. Sa kadamo sa kabataan, hindi mo na matalupangdan, sa balita mo lang mabatian. Bata mo na bungguan, ay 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 ay, kaluluoy man signalay. Ay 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 ay, nagaligo ang ulo nila day. Dapat ang pinsaron kag-aton pagahimuon, kay mahal na gitsubong ang mga palaklon. May kwarta ka man nga mabaton, kulang pa sa pagkaon, halos hindi na makabakal sa mga kinahanglanon. Lay lay